rason ng construction worker nga ginpayag mauti ang baba matapos ginbuno sa kaupod sini sa trabaho sa sulod sa Ngalandoni Memorial National High School alas 10:30 sang gabi Agosto 21. Ginkilalang biktima kay Brian De Pedro, 37 anyos, residente sa Roa City. Kakang suspect naman ang si Ray Kiachon, 40 anyos, residente sa Panitan, Capiz. Si interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Benji Gananciala, Deputy Station Commander sang Iloilo City Police Station 8. Ginpayag sini nga nagbaysay ang duha, bangod ginsalaan sang biktima ang suspect nga nagkawat sang iya cellphone. Dugang padri, ginkadtuan sa suspect ang biktima, kag dito natabo ang konfrontasyon kag pagpamuno. Nakita naman ang cellphone sa biktima sa iyay ligdaan kag wala ini ginkawat. Sa karon, nakaunong na sa lock-up cell sa Police Station 8 ang suspect kag nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan. Balita Regional, nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ako si K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Western Visayas, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.